Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-9 na, ika-siyam na araw ng kagitingan no? Sa sining adlaw mga ka-aksyon Saturday, April 9, 2022 sa mga kaksyonta nga wala sang trabaho sa sining adlaw kagyara lang sa inyo sinitagsa ka mga puluyan sa mga kaksyonta nga tiara lang sa mga balay palahuayan sa sining mga inuras manti sa Baduman Subunga. Apisar nga ti marugalom kag daw may weather disturbance kita mga kaaksyon bangod si Agaton nagsulod na sa PAR. Mga kaaksyon ay puwerte si Agaton no. Do hindi mapaiway gid galambada man sa garatsada man siya sa sining mga inadlaw mga kaaksyon. Karon dugay-dugaya makuha kita pinaka-latest nga report sa lakat sang panahon upod ang PDMP. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon sa syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan kabayuntang auks lang kamo sa sining mga inuras buwas Domingo di Pascua na o Domingo de Ramos mga kaaksyon. Ti ang halos karabanan ang nagaprepara na para magsimba ini sa buwas nga adlaw no ti Domingo mumala ng adlaw nga makakadto kita sa simbahan kag makapangamuyo sang palaabuton kag sitwasyon sa aton sining palibot ay puwerte. Sige, sa mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabayon nga auks lang kamo sa sining mga inuras sa plus ang ato sining mga kaaksyon dira sa oriental side nga nagatutok na diri sa aton sining mga balita sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginaknowledge ng mga kasimaryota sa lapit lang sa ato na sa probinsya sang Guimaras kag syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan ni Antique kag tubtob sa Malabutan sa ato sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial dalunta karon dugay-dugay ang balita ni aksyon na Brian Morden, Provincial Election Officer sang Negros Occidental liwat nagpanumdum nga likawan ang vote buying. Kagaktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya 15 na gid lamang. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita ga report ni Action Art Tayhupon Dugay-Dugay City Disaster Risk Reduction and Management Office or CDRRMO sa Bacolod naka-heightened alert bangod sa Bagyo Odette o Bagyo Kwaniguro, Bagyo Agaton, hindi kay Bagyo Odette. Bagyo Agaton kay si Odette siya naglapas na to, nagkaligad pa to ya. Daw pabalik ko ni Aksyon Eden Abuso ba? Pagaligmat sang publiko ginapanugyan ni Executive Assistant Jo Marie Vargas kag SM o MSME Recovery Support Program ginlonsar sang lokal nga panguluhan sa siyudad subong nga adlaw. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon na Irek Magbanwa, 39 anyos nga may naghimulos sa kagalingon sining nga bata nga pangidaron palang 13 anyos o ka-animal nga klase ka amay ni ay. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Alvin Graba pagpatuman sang Security and Public Safety Plan measures para sa Uplan Semana Santa sa Bugos nga riyon, ginmando ni Police Regional Office 6 Regional Director Brigadier General Flynn Dongbo. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba mga veterinarians or mga veterinary mga veterans army bla pulis kag iban pa nga nagtipon sa pagdumdum sang ika-88 nga katuig nga sang araw ng kagitingan. Sa balita naman sa out of town mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, kolektor sang Linding Pilason matapos na kabunggo sa Ceres bus liner. Kag sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar sa Nakbanwa sang Talisay, 4 ka persona nga naglapas ang Presidential Decree 1602 ginrelease ang Talisay City PNP pagkatapos nga na-inquest sa Provincial Prosecutor's Office. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sa aton sining probinsya biyahe sang motorbangka kag mga barko padulong sa isla sang Sipaway kag syudad sang Toledo. Normal suno sa Philippine Coast Guard. Kag balita naman kay Aksyon VJ Apasibli, isa ka persona ginlutang sang wala pa makilala nga suspect sa banwa sang Hinigaran patay. Sa balita naman nasyonal mga kaaksyon, Pilipinas naka-record sang pinakamanubong COVID-19 cases umpisa Enero sining tuig. Kag Phibox ginpanubo sa alert level 2 status sang ang Taal Volcano. And intelligence and contingency funds gingamit ni Duterte para sa COVID-19 response. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay.
Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod. I-like lang kag i-share. Then, ipadala ninyo sining mga mensahe. Kay tirahon tay na karon dugay-dugay pag magka-time kita mga ka-aksyon. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, April 9, 2022. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 27 kag 10 liwat 27 and 10. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligi lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. Nga nagpamati sa sining udto, no? May lang pagpamati kay Ray Flores Baryoga, Rochelle Folinso Susana, Alex Monteza, sa kay Jinky Dialagdon, Mr. Millie Oligo. May lang monitor kag kay Yani Tolentino, Jovito Lidisma, and Imbong Jocampo, Ana Sinoro, Robert Roma, sa kay Coco, kay M. Saboso, kay Pelton Lepora, Rochelle Folinso Susana, naman si si Kati Manigsasa Bordado. Grabe nga mangalan ba? Si Kati Manigsasa Bordado. Ay, puwerte. Emily Hindrala, Liberty Benitino Baldo, Susana Pinisable Sipida, no? Ariel Babiera Magtules, sa kay Jocelyn, Joshua Christopher Velas, sa kay Jory Nipomusino, kag Prince Tintin Soogon Brillantes. May lang pamate. Kay Migs, may lang monitor kay Christine Minyas Villalobos, sara naman si Jo Marie Radok. Salamat gid, no? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, si Mary Jane Dicina Carnicer. May lang pamati Mary Jane. And Jovito Ledesma, may lang monitor, no? Susan Pinisable Cepeda, araman siya, monitor si Sosa, no? Ariel Babiera Magtoles, may lang monitor. So, si Leonila Tarosan, may lang pamati Leonila Tarosan, no? Ayos, daligid lang. Sa Sinoro, Pilar Family ko, no? Si Giga Monitor sa Action Radio Sling ni Ana Sinoro, no? And ayos ngita tanay dia. Kay Helen Ledesma, pamati from Isabela. Halin sa kay Robert Roma. And daligid lang ha. Kay Jinky Dialagdon, monitor man si Mr. Arthur Jeff Villasor. May lang pamati, no? Kay Joshua Christopher Vilas, Jory Pumusino, may lang monitor. Ayos, sige, daligid lang mga kakson, standby yan ay manong balik kita sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ng aton oras, kada siglang ba sa aton sining orasan. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay yari sa aton sining linya si Aksyon Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Team sa lakat sang panahon. Daligid lang Aksyon Alvin Graba, standby sa balita sa patrol. Kuya Aksyon Melvin, mayungod to Aksyon Melvin, si Aksyon Rex, Aksyon Radio. Yes, Action Rex, mayod to. Tagibalaw na ito ng atong pinakuling lakat sa panahon na Abril 9, 2022. Cyber Bulletin number 3 kita sa ginabantayan nato nga tropical depression nga si Agaton.
ang low pressure area kahapon nga nag-develop gabi. Isa ka tropical depression nga si Agaton. Sa mga alas 10 kay nasing aga ang sentro sa tropical depression Agaton ginabarabana base sa available data. Ara sa kalayoon nga mga 125 kilometros east southeast ang Gian Eastern Samar sa coordinates nga 10.6 degrees north, 126.8 degrees east. Kaga sa Gyapon may kabaskugon nga hangin nga 45 km per hora malapit sa sentro, kamay pagmadlos tob-tob 55 km per hora. Nagapabilin si Agaton almost stationary o kumahinay ang mga pag-iho action Rex. Kagang tropical cyclone wind signal number 1 ang nabatak na sa Eastern Samar. Kag sa Mindanao area mo ini ang Dinagat Island, lakip ng Siargao kag Bukas Grande Island. Ini nga lugar maka-experience na sa maulanon kag may paglumadlos ng hangin sa sulod sa gina-expectar sa sulod sa 36 oras. Ang Western Visayas naman lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City. Sa Gyapon maka-experience kita sa halos magalaw mo na kalangitan kamayara sa Gyapon sa mga mahina kag mga lapta-lapta mga pagulan nga dulot man sa tropical depression niya si Agaton. Kasarangan tubtob may pagbulumadlos nga hangin gikan sa namin na nasilangan ang nagay-probinsya sa kabukusan nga bahay niya sa probinsya kang kadagatan sa probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang aton nga adlaw nagabot la alas 5:37 kay nakamagatunod alas 5:54 karon sa hapon. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamo salamat sa mayong udto sa liwat. Action Melvin. Yes, Action Rex. Oh, yes. May ang posible kung mag-total rinagid man sa Sapar, kung mag-agi sa Negros Occidental, may tendency sa magkagi? Base sa models kag tracking sa pag-asa Action Rex, gamay ng tsansa nga mag-landfall ini si Agaton. Either nga makibyas ini siya sa eastern portion sa Samar area lang, kag magasaka ini siya going to Luzon o magabalik gyapon sa Philippine Sea. Kay ini siya Action Rex na taon naton, base sa models nga pakita nga may isa naman ka bagyo nga sagwa sa atong Philippine Area of Responsibility. Amo ini naga-interact sa iya o nagabutong man, amo ini nga mahinay ang iyang agiho nga almost stationary siya kay bangod nga ginahigop man sa isa ka tropical storm sagwa sa atong Philippine Area of Responsibility kag ginalantaw naton dako ang posibilidad nga magasulod sa atong Philippine Area of Responsibility by Monday evening or Tuesday kung hindi mag-change ang direksyon kagada sigo ni Action Rex. Kag ini siya pengadlan nato nga si Basyang Walls nga mag-enter na sa atong Philippine Area of Responsibility. Sige. Kabayontang ina sila tanan, hindi na mag-sablag, hindi na mag-tuhaw pang kalamidad lang daw. Hindi mo gina-expectar Action Melvin diri sa probinsya sang Negros Occidental. Anyway, salamat gid Action Melvin. Salamat kag mayong udto sa luwat Action Rex. Thank you so much. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Action Melvin Fierro sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office diri sa probinsya sang Negros Occidental ang inyo nabatian wala gid lamang madugay angot sa lakat sang panahon pangamuyuan tayning ti magtayuyo lang sa saka blang pasaka lang kay ti daw gamay ang porsyento. Pero ting maro ulan-ulan guro nga tiyempo ti experiencean tagid sa pila ka mga inoras nga makaligad. Daw by 4 o'clock or 5 o'clock karon ang next weather bulletin sining bagyong Agaton mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension coffee mix anay kay ang life The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa. Kaning nga mga action reporters on standby sa patrol, mga veterano, army, police, kagiban pa, nagatipon kay na sa ngaga sa pagdumdum sa ika-88 ka tuig sang araw ng kagitingan. Yaring countdown sa report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex nag-isa sa atubang sang Monument of Unknown Soldier sa Bacolod City Public Plaza ni mga veterano, mga miyembro sang Philippine Army sa idalom sang 303rd Infantry Brigade kag ang mga kapulisan sa idalom naman sa Bacolod City Police Office. Kadungan diri sa pagkomemorar sa ika-88 katuig sang araw ng kagitingan. Now, if you may remember, Action Rex, sang una bala, ining April 9, ginadumdum diri ang fall of Bataan apang madamo sang nagpangabay nga kung mahimo ini islan. That is why 1987 ini siya ang gin-islan, kaginbuslan sa sining araw ng kagitingan. Sunod diri kay retired Army Colonel Gerson Juarez, ang presidente sang Northern Negros District sang mga veterano. Ining pagdumdum karon sang sining ginatawag tang araw ng kagitingan, amo ni diri ginadumduman ang value o ng valor, ang kusog kag ang pagka ining patriotism, Action Rex, kag diri ginadumduman ang sakripisyo sang mga Pilipino sa pagpakig-away kontra sa mga nagapanakop, especially ining mga Hapon during the World War II. Sa diin sunod man diri kay retired Colonel Juarez bilang isa ka second generation veterans, kay ang first generation Action Rex amo ni ang World War II. And ang ikaduha, amo na ni sila ang second generation veterans, pero mga nagaservice sa gobyerno bilang mga retired nga mga miyembro sang Armadong Kusog ng Pilipinas. Dugang pagida diri ni Juarez, Action Rex, ang ini nga adlaw dapat dumdumon man kag kumemorar, ipabalo sa aton sining mga kabataan kag kaapuhan nga dirigin pakita ang maisog nga mga Pilipino sa pagpakig-away. Ari aga pahayag, Action Rex, ni retired Colonel Juarez. And the name it araw na kagitingan. We are not commemorating the defeat, two defeats nationally. But what we are commemorating is the number one, the valor, courage, the patriotism, and the self-abnegation and sacrifices that the Filipino and American troops did in these battles. Inisa na lang, nimo ang araw ng kagitingan, the day of valor. Ang ginimo nila, hindi nga naperdi sila. We do have a soldier's code that we observe. And ang atong ginasilbasan ko, ang ilang valor, the heroism and sacrifices. Kinandan na, i-commemorate natin nini. And let our children's children know that we have veterans who fought during the war and in other wars where Philippine Armed Forces is involved. Sa Amon Organization, Veterans Federation of the Philippines, was created by law, Republic Act 2640. We are organized as a veterans group na isa na lang. Sa una magulo, kadamo sa veterans organization. Ang mga nag-away against sa mga sila are veterans. Ang mga nag-away against sa Amerikano are veterans too. And so are we, the retiree, veterans of military campaigns. Kami ang nag-prevent sa CPP-NPA and the Islamist terrorist movement from taking over parts of the country. Basta kami minister ng gobernador kag mayor. Tingog sa very ungratifying kay kung kami nga mga veterano are being ignored, sometimes snubbed. Why? The Constitution provides the highest law of the land. The Constitution provides Article 16 that the state must provide
aid benefits and other financial assistance to veterans, their families, and the veterans organization itself. Pero wala man lang din siya. Makulot. Huwag ka muna kabato sa benefits. Huwag kami yung benefits sa syudad ka sa province. Sa una may ara, nga ginanghatagan, ang mga World War II veterans, mas may importante yung namang nimo ng for this country. We were never defeated. We prevented the threats to our national security, the CPP, NPA, and the Islamic terrorist movement from taking over parts of our country. Misyonarak sang kabahin gid lamang ini isang pahayag ni retired Colonel Juarez. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin. Come again? Naging forward ko na sa imo. Yes, sir. Oo, thank you, Gid Aksyon Rex. Rekta sa patrol, with aksyon ninyo, bugina ni sa Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kinaksyon Alvin Graba, Life Extension Super The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhantang balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center, City Disaster Risk Reduction and Management Office sa syudad sang Bacolod. Naka-heightened alert bangod sa Bagyo Odette pag-aligmat sang publiko ginapanugyan ni Executive Assistant Jo Marie Vargas kag MSME Recovery Support Program ginlansar sang lokal nga panguluhan sang Bacolod subong nga adlaw. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art. Aksyon Rex medyo tayo na dang auto spell check kay pag type naton sang bagyo ginasugpo ni si Odette. Actually hasta na tani sa bagyo. Si Agaton ning ginamonitor subong sang DRR remote diri sa Bacolod City kay sunod diri kay si Jo Marie Vargas. Ang ila ginakabalakan ang pagtupa bala sa ulan nga hindi mo gid ma-forecast o kung hindi mo gid mapakkan na basi magdamol ang pagbubo ka maglawig nga inuras. Amo ning rason nga ginconvene na ang flood team kag mga responder kag kalakip na diri ang pila ka mga volunteer organization no, nga nagabulig man sa city nga nag-respond during sang calamities nga mag-igo, especially kung may ara sang bagyo. Now, on set naman, sunod sa iya, kung heightened alert na ang ilas niya template na sa unang nga may ara na sang naka-assign sa naglain-lain ng portion sa Metro Bacolod. Kag kung magtupagid man ang ulan, may team na gilayon nga mag-jump off agad nga mag-monitor sa mga barangay. Kay well coordinated naman subong pagi dala sa command center sa may bahin sa Old City Hall. Dira sila nagatipon kag subong man ginapaagi ang tanan nga mensahe kay kuning kaso nga hindi masarangan sang mga sang barangay na mag-akto in kaso ginaway ginapangayo no na may aras ang pagdalom sa tubig baha. Tiara man ang ila sining team nagilayon na mag-aakto. So diri kay Sir Jo Marie Vargas ang iya lang
nga apilasyon sa publiko, especially sa malagay-listar sa kilid sa mga sapa dira o flood-prone area nga mag-aligmat, especially sa tion sa kagabihon, tagilayon nga mag-inform sa mga barangay officials o hindi gani direkta sa office sa CDRRMO. Isa pagid na ginatutukan nila ang sumeg sa mga ini, ang isa pagid with the disturbance nga rapasagwa sampaw with the dirayan lubos ka na balada ang iya sinitaratapan. Yaring parayag ni Sir John Marie Vargas. Kahit kami alert kami sa bong. I-monitor kami sa bong libak gabi ang kinamon tayo dahil mag-tourist pa in case may problema sa Bacolod. Nag-impact sa Sinaga sa Summer Lake. May iba-iba na nagbasa. Mula na ng aton siguro yung muna yung mabatsagan sa Lake Caron. Kung isa nila ito mo, dako-dako na tagwa pa. Di malakas. Muna siyang masulod. International na pa ng malakas kasi sa kasulod sa ano mo sa Panaton. So, lang taon nila base po kung pag-asa base mag-pujiwara siya. But usually, kung naharap pa rin si Agaton, hindi pa rin makasulod. Yung mga taon lang kami Agaton, kaya in case may problema, respond ka din. Ang North, South, Central region na nakamuntin. Mga baita lang ang pumuluyo. Nauligmat na sa sitwasyon sa panahon. Anyway, ang atong barangay ready naman to respond sa ilaga kung tulang ilang pagbulig para kami makuha. Hindi gataw ka na yun makamitan natin mga barangay. Ang kinamod kay patrol man mag-tudo na ulan eh. So, John Marie Vargas ang cluster head sa CDRRMO. Karon na gagawin may aras ang ginapatigayon na paglansar sa nang ginatawag na support and recovery program para sa magagmay mga negosyante diri sa Bacolod. May tingog diri si Councilor Renisi Talavero as part of the committee sa ning council naging tukod ipabati ta karon sa action reports afternoon edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon na tayo hipon mag-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo. Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang ha, aksyon na Brian Morden, standby sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ariyan na iho, para pwede ba lang may maghubi na may... The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag Pinili ay mga kaaksyon. Kagaktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsyal, 15 na lang. Gamay-gamay na gid lamang.
Garing kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian. Action Rex nagahabil-habil na gid lang ang mga inadlaw kag Mayo 9 na ang aton sini nga mga katapo sang Commission on Elections nagasako man sa pagpatigayon sa ila sini nga mga trabaho, pero isa gid lang sa liwat nga ginpahinumdum nga ni Provincial Election Supervisor of an Officer nga si Attorney Roberto Salazar sa mga kandidato nga kuntani likawan gid lang ang ginatawag nga vote buying action Rex. Madumduman nagligad nga semana nagpagwa ang national headquarters sang COMELEC nga naglatukod sila sang task force nga ini kontra sa pamakal boto nga ginatapuan sang DOJ, ang PNP, AFP kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Sunod diri kay Salazar, ang COMELEC perpetrado gid sa paghimo sa pila ka mga tikang sa sining pagpamakal sang boto kag ayo man sila sa mga botante o kung sino man nga kandidato nga kung may ara sila sang namutikan nga binaklanahin na gid man, dapat i-document gid nila kay nang pag-document nila amo na nako ang bulig action Rex agud mapasakaan gid sang kaso ang natungdan nga nagapamakal sang boto sa panahon sang eleksyon. Pero sunod diri sa kay Salazar, mas maayo gid man nga lang pinasakay sang kaso kay problema pa na. O galing gid gid man malikawan tanan nga mga sahi sang mga ginahimo sang kandidato bisan pagani magpangako sa dira well nagaambal sa tablado ina part na sa ginatawag nga vote buying action Rex. Kag kung makompleto gid man ang dokumento at sila hindi magduha-duha nga file gid man sa nagakaigo nga kaso. Ari si Salazar. Sa mga election decision, amo ang status, mga witness to, may affidavit, may tao nga makasaysay isang nagtratako, yung sa ano natin maprobahan. So, amo nga advice is of course, and with caution, i-document nila ang alleged vote buying. Mas marami pa kinaya kung naging bakal mismo will come out in the objects and testify against those who would want to buy their votes. Action na Rex ang porsyon sa palayag ni Salazar angot sini. So nagakwan siya, nagalaom siya nga may ara sang mga tao nga magabulig man sa ila sining krusada kontra vote buying action Rex. Samtang sa mga adlaw ara na gid lamang sa 15 kabilog ang aktibo nga kaso ni COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental action Rex. Inito managid ka nubo nga kaso ikumpara ini siya sa nagliligad nga mga tinuig action Rex na nag-umpisa gid ang COVID-19 labi na gid sang 2020 nga last quarter kag sa 2021. Ang kabilugan nga kaso karon sa probinsya nagdangat gid man sa 41,370. Pero ang naka-recover diri 39,388 kag ang patay sa Negros damo man gali naglabot sa 1,966 ang kabilugan nga nagkalamatay sining COVID-19 kag as of karon ara sa 15 ining aktibo nga kaso action Rex. Ginahulat-hulat ko action Rex si Doc Zipard Kailian kung ano ang resulta kay na nagpakigangot kita sa iya may angot kung tanig sa preparation man sang probinsya sining palaabuton nga mga bagyo nga ini ara pa sila sa isa ka meeting ginahimo sini nga aga action Rex. Amo na mga balita gikan Kapitolyo Provincial Action Brian Morden report sa din kaban sa Pinas sa mga action din kaban sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you
Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo. Balikan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pagpatuman sang security and public safety plan measures para sa plan simana Santabla sa masunod nga simana sa Bugos nga riyon. Ginmando ni PRO6 Regional Director Brigadier General Flynn Dongbo. Kag-update sining hold up to sa banwasang Ilogo. Ay, perti man no. Amo na ning kapigadohon. Galing kiti ba, may mga tao gid nga kasubong sining. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Plastado na. Kaganda na ang mga kapulisan sa idalom sa Police Regional Office 6 para sa Lenten Season 2022. Actually, sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang PRO6 nga halos tanan nga mga kapulisan sa Regional Western Visayas, particular ang Bacolod City Police Office kag ang Negros Occidental Police Provincial Office. Ang handa na para sa sining ginatawag nilang Oplan Semana Santa Basiman sa Mando ni Brigadier General Flynn Dongbo. Sa marching order nga ginapagwa mismo ni General Dongbo ang tanan nga mga kapulisan nga dapat temprano pa mag-plaster na sa ila sining mga kapulisan, partikularmente sa mga simbahan, mga resort, mga malls, terminals, kag iban pa aksyon na Rex para matagaan man sa solusyon kag maaktuhan gilayon ining ginatawag nila nga mga plano for security and public safety plans and measure. Sunod diri kay Solis nga dapat ang mga kapulisan magpatigayon man sang random checkpoints, especially magpahamtang man sang mga police assistance desk. Kasubong man ang importante diri dapat sa ila sini nga police assistance desk sa tagsa ka mga lugar dapat may mga number o contact number action na Rex para sa ila sini nga chief of police kag mga police stations good gilayon kung may problema mahapos gid lamang nga matagaan solusyon ang ila sini nga problema may kaangtanan sa selebrasyon sining Semana Santa. May 1,700 yung mga kapulisan action Rex ang iga-augment man sa tagsa ka mga police station sa Bugos nga Western Visayas, partikular ang pagabantayan diri mga convergence area. Ari ang pahayag ni Colonel Solis. Sa Lenten season, preparado na kita sa Police Regional Office 6 na taga-anas ng instruction sa aton nga Regional Director, ang aton nga mga unit commanders across Western Visayas nga i-operationalize na nila ang ilang security deployment and plans para ma-ensure na nato ang safety and security sa aton mga kauturan. Gina-expect nato mag-travel, mag-pato sa mga malls, simbahan, and resorts and other areas during this Holy Week. Aside sa aton nga normal routine, mag-deploy kita sa more or less 1,700 ka mga kapulisan naton sa mga identified areas during this Lenten season ng mismo. For example, ang mga simbahan naton may specific activity. So, pag-deployan natin din sa mga kapulisan sa mga resorts naton, sa mga areas kung sa diin nakita naton nga may posible pag-cause ang traffic jam, pag-deploy kita dira sa aton mga kapulisan. Yes, 1,700. lamang sang pahayag diri ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Nagtekso nagtawag ta kagina kay Police Captain Tersley Castillo sa banwasang Ilog. Abot niya na to ako niya concern action na Rex nga suno sa iya nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa pagkakilala sa responsable nga nag-hold up kahapon nga adlaw dito sa duha ka ahente sa diin natabo ang insidente sa kilometrahe 114 sa barangay Tabo sa banwasang Ilog. Ini matapos nga nagpa-record kag nag-report ang mga biktima diri nga Sanday Nestor Artikulo
24 anyos ang muning ahente Action Rex kag si Wayne Tadi taga syudad sang Bago nga matapos kahapon nga adlaw mga alas Ano ni 4:15. silang ahente? Ahente ni sila sang Tanduay Action Rex nga biktima ni sila sang robbery hold up na tabo naman. Kuan sila pahinan. Kuan ni helper kag driver guro. Ang ahente Action Rex salesman si Nestor Articulo. Oo, kagang iya sini nga driver nga si Wayne Tadi. Amo ni sila Nga pilang nakuha ni? 19,000 Action Rex. Collection money ni nila. Collection money ni nila ang nakuha. Pilang mga suspect ni? Ang suspect Action Rex sunod diri kay Police Captain Tersley Castillo nga gapadayon pa ang ila sining investigasyon pa sa pagkilala sining wala makilala nga mga tagpangawat o kun hold-upper nga nagpalagyo sa direksyon sang Barangay Tabo butsing ganon pa Bukid Pagid Action Rex nga direksyon ining mga kawatan. Ano ning armas ang mga suspect ni? Ang Action Rex unidentified pa abi nga armas. Pila ganitong suspect sining mo? More or less duha sakay sa motorcycle Action Rex. Okay. Oo, kay gintayaan abi ining mga nagkala biktima. Oo, gintayaan sila sa nga Ano ni sila gin paparahan ko nagapundo ni sila nga daan? Gapundo ni sila ga pangoleksyon. Pag abot dito sa kilometrahe 114 ati ginpalapitan Action Rex ning duha ka wala makilala nga tagpangawat sakay sa motor kag nasang nakuha na ang armas gilayon nga nagpalagyo going man sa area sang Barangay Tabo. Sige, pakaronan ta lang kung may update sa gikan sa Banwa sang Ilog Action Alvin. Correct, ka standby ati sa airport ni sa Action Reports afternoon edition report nagikan sa patrol ini si Action Alvin Graba mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat Ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na aksyon na Rek Magbanwa kag aton sining nga mga out of town reporters. No? May tisianay kulang balang imo sining The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo naglanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 10 ang aton oras kadtuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. 39 anyoso nga may naghimulo sa kaugalingon niya sining bata nga nagpangidaron palang 13 anyos ba kanimal mang klase amay ni ay. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Eric, madurong gid ang aton palabuto. Dama mo gid ba?
Madulom gid ka gaupod sa amat-amat mga pagdulom sa kalibutan. Abay pang hindi lang magdulom ang kalibutan, kagang palabuton, di magdulom. Ayo di purma. Pero sa subong niya, Magdulom sila tanana. ate sa subong niya madulom gid, no? Ate, laban. Kay sa Baduna tate bukas Domingo, ngangagi kita siya. Ay, oo. Tako ribong kita, anay. Pakoribo, tanay tanay masispire tanay, no? Hulat-hulata sa Lunes, Martes, Merkulis. Dalang tasta, no? dalang tasta. Kay Wibis, way na kita, no? Ay, gusto pa malandong na. Malandong na kita sa Wibis exercise, no? So, dapat Lunes, ara ka siya, no? Para nga mangin maayo ang aton nga puturo. Ayo di purma. Gayuhong. Kay ang tanan nagahangla gid exercise, no? Laban eh. Pati ang tupad ko gahangla man di, no? Kaya daw ay kita sa dalon puli. Hindi pa sa kapuli. Ganay man. Martes, Martes Lunes para para sa sa mapuli. Martes sa mapuli, guro ah. No, kay Tidi, opya mo. sa buwas mo. Gani man di. Sige na, action Dalang pin ah. sanay pakuribong ah. Pakoribo ko na reaction pin, no? Hasta nga ma... Bisan lugo na sa way. Gina Ayo di purma. Bulog ini, bulog. Sa nanawaling nga lugo, hindi gining ko magkaya. Laban sa kulob. Nabugoy ba? Laban ni sa kulob sa Action Albini, wag gini kakaya, no? Kay ang bursa gadulo, no? Parehas naton nga nagadulo subong, no? Ubo ka na. Di na pala pagmuluwa. Mantos ang tanay, ah. Nadwa kadlaw, ano? Nadwa kadlaw. Dali mo lang na. Pwede lang na maligo na. Gantos na ganito isang semana, tagduwang semana. Inang duwan na lang kadlaw. Laban. Te. Sa dasol semana, kuha na, inasod-asod lang na, no? Ayo di purma. Inasod-asod na ang pag-abot Axorex, no? Nga hindi mo mapungkat. Ano ning kantay na ibiyan niyo sa mamay ni? Tiginaw na talang sa buwang kwa na ang medical examination sa 13 anyos ka bata right after nga pa-examine ini siya kaya ang amay man dito mo man nag-mayor cutter sini kag naghimulo sa kagulingon yung bata ka 13 anyos. Hindi na ning amay subong? Ang amay ti Axorex hindi naman pwede ma-apply sa Bacolod City Police Office WCPD ang immediate nga pag-aresto siya kaya nagkuha mo sa pizza size pa ini naglaps na ni pizza size pa. Ang tuloy na discovery ang katapusan nga ginimo is bata ya April 6 mo. Asang Miyerkules lang. Ngadlaw mo ning katapusan nga nagpangisog ng bata ya nga managpanugis tiya ya nga amo na ginahimusla sa sini nga amay kaya ang paghimulo sa Action Rex nagsugod since 2021 pa mo. Ginakonsumo sa amay ang kagulingon niya nga bata. 12 anyos pa lang sa iya gali ya. Pila 11? 12 anyos, te. Amag mo na. Ginakonsumo yan ang bata ya. Isang Miyerkules lang nagpangisog ang bata nga magpanugin sa tiya. So amutong tiya nag-report sa WCPD kag dito pa-record kag pa-kamayo nga pa-examine ining bata sa medical examination na lang ang ginahulat sa WCPD ni Police Lieutenant Arlene Torrendon at tagapamunyo sa BCP o WCPD para mapasaka ang kasong rape in relation sa Republic Act 7610 batok sining 39 anyos nga amay nga naghimulos ang iya sining bata kag sinasawa Action Rex OFW mong gaobra dito tigi pa baro na gani sa WCPD ang Iloy dito sa ginobrahan niya para nga maghatag man suporta sa pagpasaka sa kaso. Batayan ni Action Rex. Kadamo sang kanding das pangigaron pro. Gani man bo. Ang yaman niya kagulingon nga dugo kag lawas mo man yang halaya ka halit iya sipap la bata mo 13 anyos eh. Magwa lang bata kung way ginilabtan sa ngamay. Lapan gid kag napuno naman guro Action Rex sa bata kay basi kinapahog mo na sa ngamay guro eh. May nagpangita sa kanding kag palutgot da ko. Ayo di purma. Ka mga buisit nga mga tao no. Bata mo report mo ya.
Ay, oo. Iniyama ni Moro, ginasakura sa kwan sa bilangguan. Kay gin pa siguro kay ni Lieutenant Arlene Torrendon nga ipasaka nila Lunes ngadlaw once nga makulo kompleto na nila ang mga dokumento nga kinahanglan sa pagpasaka sa kaso. Ang bata subong ara sa ginatawag nga protective custody sa WCPD BCPO in coordination sa atong sining social worker. Mo hindi siya panilayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon. Muna siya ang reported incident naman nga natabo sa isa ka area sang isa barangay sa sudad ng Bacolod nung as of now ang biktima no ginapasibihan ay sa opisina naton. Allegedly nga may naman nga sexual abuse nga gin abuso sang mismo sa iya nga amay since 2021 no ang iloy sa ato nga biktima sa OFW wala diri no so ara sa pag tinakop sang iya nga amay ni aton nga minor de edad nga biktima. Ikapila ni ka beses na himo ni sa bata, ma'am? So several times, no? Pero amo ning latest abi, no? Sang April 6, nung mag-report na isang atong biktima kagabi sa atong WCPD. So amo na ang latest incident nga natabo. Ano ang nagtulod sa biktima? Mga karon siya nanugid sang kaso ni ma'am nga ginhimo sa kamaya? So far, no, daw allegedly, no, siguro, so hindi naman hindi naman 16, 13 years old naman siya. Ang panimuot naman, ang ginahimo sa niya nga amay. So, doon nagpanugid sa iya mismo nga hinata. So, amo to nga nag-trigger nga naka-report sa atong nga WCPD. So, anong status ang suspect sa ma'am? Ang status ng suspect nato, no, ma-consider natin as large ang case, no, kahit since nga yun hikotarman, nag-effect ng time isang arrest ang atong mga kapulisan sa nga area, but hindi natin ma-consider nga warrantless arrest. 6 pa natabo, reported kagabi, so kadako na isang gap. So, ma-file natin ang kaso against atong suspect status of at large case sa rape ato. Action next, po sa Turanta, Arlene Torrendon ang nakapamuno sa Bacolod City Police Office, Women and Children Protection Desk. Report kay... Matudaan ko lang, may suggestion ding migo ko. Sino na? Migo ko Sigbin na lang ko no ipalutgot sa iya. Ha? Sigbin. Ate mo, or bubu. Guluwa ba? Guluwa ba tikulo niya kakatuloy? Pati korason niya, malalas ko sugbon ang mag-atake sa iya, no? May itakili siguro ba ituwad sa kung sigbin ang mahanod siya. Sige, Action Rex, report kay ka sa Bacolod na PNP. Ako naman si Action Eric Magbano nagasiling mga kaksyon sa di ka mga bahay sa Pinas. Loputon ka sa Amon Balita ka Serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Walay hunon tanay nga to sining nga mga balita out of town si Aksyon VG Apasible nag-standby sa Banwa sang Hinigaran. Isa ka persona ginlutango sang wala makilalang suspect. Patay maning biktima ho. Yaring kaundan sang report ni Aksyon VG Apasible. Aksyon VG. Isa ka persona ginluthang sa wala pa makilalaan nga suspetsado sa Banwa sang Hinigaran, patay. Patay ang isa ka lalaki matapos ining ginluthang sa wala pa makilala nga suspetsado. Las 2:45 takna sang kaagahon, Abril 9 sa Purupubay, Barangay Pilar, Banwa sang Hinigaran. Ang biktima ang ginkilala sa kay Jo Marie M. Gariando, 49 anyos, may asawa, kag residente sang Barangay San Juan, Banwa naman sang Binalbagan. Kag nagabantay sang umasang yatiyo kung sa di nagluntad ang insidente. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sa Aksyon Radyo Bacolod sa Hinigaran PNP, sandigman sa panaysayon sa tiyo ni Gariando, si Felizardo Aguilion, nagbugtaw ini sa nakabati sa 3 asod nga lupok, sang wala pa mahibaluan nga sahi isang armas luthang. Dito, kag nakitaan sa nisagwa sang iya puluyan, nga si Gariando nga wala na sang kabuhi. Dugang pa nagakatulog si Gariando sang iniyang gintiro nga nakaangkon sang 3 kapilas tugas sang pagpangluthang nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Nahibaluan kalibre 45 sang armas luthang ang gingamit sang suspect sa pagtiro kay Gariando. Gindeklarar naman ni Dr. Raymond Q. Perez sang Hinigaran Medical Clinic nga patay na ang biktima. Sa karon, hindi pa matungod sang kapulisan ang rason sa pagpatay kay Gariando, bangod wala man ini sang kontra, kag nagapadayon pa pagpangita sa persona
nga responsable sa krimen. So as of now may kitang persons of interest but bisa wala gid sang ebidensya nga naga pinpoint, so amo lang ang ginaanuhan namon pa na handa kami extra effort to identify kag maanuhan naton ang determinaton ang motibo sang suspect sa pagluthang sang aton biktima. Balita nagikan sa Quinto Distrito, partikular sa Banwasang Hinigaran. Ini si Aksyon VJ Apasible. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon mga balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible gikan sa 5th District. Sa Iluantang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz. Kolektor sang Lindingo, Pilason matapos nakabunggo sa Ceres Bus Liner. Ay, Pertino. Yaring countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex Pilason ang 31 anyos nga kolektor sa isa ka linding matapos naglunta ng aksidente mga alas 8:10 ng takla sige lamang aga sa may crossing Lag-Asa National Highway barangay Tinampaan sining syudad. Ang Pilason nga gindala gilayon sang rescue sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic kilala kay Ariel Boynafe. Alas sige 31 anyos gidad kag residente sa barangay Burgos diri sa may syudad sang Cadiz. Ini siya magapadulong kuntani sa syudad sang Sagay. Tangiya sining mabungguan sa rare portion ang Ceres bus nga nagdulog sa kina nga cruising sa may sitio Lag-Asan nawaya matulupangdan. Ini siya nag-igo sa buli. Actually ang iban nga nakakita nakasaksi sining nagsulod gid siya dito sa idalom sa Ceres pero ang iya sining motorsiklo tungod kay natumba dito nagtabog sa may kilid nga porsyon sa amo nga Ceres bus kaya ginamaniho naman ni Roberto Tobilla nga ini ang San Carlos line o San Carlos para magkapadulong ang amo nga Ceres bus. So nagresponde ang mga katapos sa kapulisan dito kag rescue kag nakita nato dito aktual nga ini siya ang naglas sa iya sini nga tiil kag subungan siya sini nga abaga maayo na lang gani kay naka-helmet ang ining biktima. Ginasikaso naman gilayon anday police Master Sergeant Glenn Villanueva sa traffic section ang ining kaso kagyara na karon sa ila sini nga inakop. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib sa report. Sa Bacolod, Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Standby na Aksyon Nelson Patinio kag Aksyon Arlo Ticar Live Extension. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay Aksyon Nelson Patinio, mapa First District kita. Mga kaaksyon sa syudad sang San Carlos, biyahe sang motor bangka kag mga barko kuno padulong sa isla sang Sipaway kag iban pang syudad, especially sa Toledo, normal suno sa Philippine Coast Guard. Apisar sining pamahog sang tiyempo ho. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson.
Action Rex, normal sa karon ang biyahe sa tanan nga mga motorbangka nga nagapadulong sa isla sa Sipaway sa siyudad sa San Carlos. Officer Action Rex, ulanon nga panahon sa nasambit nga siyudad. Ini ang ginapahayag ni Coast Guard PT Officer 1 Wilmardo Lorfino, ang substation commander sa Philippine Coast Guard nga nakabase naman sa siyudad sa San Carlos. Dugang pasini nga sa tion nga makabaton sila sa advisory gikan sa pag-asa, gilayo naman nila iga-implementar ang kamanduan. Apang sa subong, padayon nga normal ang operasyon bisan pa man sa mga ruro nga nagapadulong sa siyudad sa Toledo. Apang iyaman ginapanawagan sa mga operator sa mga motorbangka nga magbantay sa pugada o kon mataas nga balod, ilabi na gid sa pagbiyahe sa isla sa Sipaway. Dugang nga pahayag ni PT Officer 1 Wilmardo Lorfino sang PCG sa interview. Yes, sa motorbangka, may pugada, pinapastakan na natin ang biyahe po kasi kailangan sa atin ng mga pasayro o turista. Ang pahayag ni PT Officer 1 Dolorfino sa interview sang Action Radio. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-action nyo Nelson, patay nyo nagasiling mga ka-action din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Nelson Patinio sa iluhantang balita gikan sa Dakbanwasang Talisay. We have Action Arlo Ticar, apat ka mga persona nga naglapas ang Presidential Decree 1602 Blahog in-release ang Talisay City PNP pagkatapos nga ma-inquest sa Provincial Prosecutor's Office. Yaring kaundan sa report ni Action Arlo Ticar. Action Arlo. Action Rex gin-release na sa Talisay City PNP matapos nga ang mga suspect nga nagkaladakpan ang naka-consumer sang 24 hours reglementary period diin ini sila ang nadakpan nga nagbelar sa Presidential Decree 1602. Ini sila ang ginbuyan pagkatapos nga na-inquest sa Provincial Prosecutor's Office para sa formal nga pagpasaka sang kaso kag mahimo nga ini sila ang pag-aarestohon kon magpapanaog na sang warrant of arrest ang korte batok sini sa ila. Ginpahayag Action Rex nga kapin sa 30,000 pesos ang igabayad sang sining mga nagkaladakpan kada isa bilang multa o penalidad bangod sang illegal nga paghampang sang madyong nga ginakonsiderar isa ka forma sang illegal gambling. Ang mga nagkaladakpan sa matandaan sa aton sining nga mga tagpalamati Amusanday, Rose Tapalya, Ivy Tapalya, Jessica Elizalde kag Yolande Humandre tanan pumulo sang sitio Baricotot, Barangay Zone 3, Siyudad sang Talisay nga nadakpan nga aktual nga nagasugal mga takna alas 6 singhapon. Ang ining mga persona ang sakaron yara na sa tagsatagsa nila sinika mga pamilya o kon puluyan dira sa nasambit nga lugar. Report nagikan sa siyudad Santa Luisa. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Arlo Ticar sa mga kaaksyon ta constipation. Ang problema ninyo, balukang constipation na muna isang iloy-iloy, isang tanan nga mga diseases mga kaaksyon. Aryo, Evergreen Herbal Capsule. Gintingob ni nga porsa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Evergreen Herbal Capsule. A quality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Para sa dugang sining kasayuran, sarang lang mag-text o magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo diri sa Bacolod, dara sa Hopewell Marketing, sa Crismar Pharmacy, sa GDN Pharma, and Parmasya Idcaro kag Parmasya Juarez diri sa siyudad sang Bacolod. Evergreen Herbal Capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Alang-alang na kita sa tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad. Pasensya gida sa way ta malabutan kay piki tigita sa orasan ta o pamandihan ta lang ini palunisan ta mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining nga pakigupod nag-agda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex kantong mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon